arestado ang duha ka kabataan sa isa ka drug personality sa bypass operation sa Bakhaw, Mandurriao, Iloilo City kahapon nga adlaw. Ang main subject kamo si alias AJ, 20 anyos, isa ka construction worker. Kaupuri nga magulang si alias Batuan, 21 anyos, isa ka passenger assistant officer kon Bakhaw. Nakuha sa may ini ang 14 ka sachet sang ilegal nga droga nga ginabuluban tama sobra 280 gramos ang kabugaton kag may standard drug price nga 1.9 million pesos. Sa intervisong Bomborado kay Police Captain Roque Jimeno III, officer in charge sa Iloilo City Drug Enforcement Unit, iyagin pahayag nga nadakpan sang nagligad lang at tuig ang amay sang mag-utod. May kangtanan man sa ilegal nga droga kag nakahunong subong sa Bureau of Jail Management and Penology o Penology sa Nangapototan. Sa subong yara na sa Costa sang Iloilo City Police Station number 10 ang magutod kag magapatubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kanang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Again sa aton nga mga target no amo ini si aka EJ kag si aka Batuan. Si aka EJ kag si aka Batuan talamak na ang baligyanay dira sa may Zone 1, Bakhaw, Mandurriao, Iloilo City sa illegal drugs. So that's why no mga for almost 3 weeks of discreet monitoring kag validation until such time nga nakakuha kita sa civilian informant na makarekta ni siya. So all in all, more or less 280 grams with standard drug price of 1,904,000. Gamong ini, himbo nagbululos ng mga kabataan niya. So amo ini naman ang nagbulos sa tataya kuha sang illegal drug si EJ, amo giniaton ng target. Amo naman ni ang garanran kag mamaniking ang iyang ginapadulong sugot ang iyang magulang amo ni si Batuan. Si Police Captain Roque Jimeno III